Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal linibat. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Magalumon, kag maulanon nga panahon, lunas na lunas, para sa ito sa mga palangga, mga tagpalamati. Yes, kamusta na? May hapon sa inyo tanan. Mabugnaw ang atong sinipalibot tungod man sa dalagan sang atong sinipanahon. Di ba? Kaya nga, agani, Tita Wilma, wow, may tropical depression mo na, si Marcy. Relax on the Marcy, ha? So, mabulubog na ang atong panahon, pero pasalamat man kita Sabado Domingo nami ang panahon. So, sa mga naghingagaw pang laba para tanan nila nga mga bayo, plastar tanan. Ha? Kag mabulubog na sa nasilina natin, humaling ka gabi iti nami ang inyo pagpulo pahuway. Pero of the night, di hapon kita. Ha? Sa lunas nga dasyon, sa Nitas of My Life, karon iya nga adlaw, Setiembre 21 tuig 2020. Diba, Tita We? Yes. Na? Alando mo ni nga adlaw, Setiembre 21, tikabot pa niya si Tita Wilma, honest to goodness. Hindi na natin madinay, na? So, karon nga adlaw, masiling na ito, ginakomemorar ang pagdeklarar sa martial law ni Anay Presidente Ferdinand Edwin Marcos. Subong na iyan na adlaw. Ika 48 years, imagine. Subong nga Tita Wilma, pilang sobrang sisig. Kamuda, no? Well, anyway, 48 years sang pagdeklarar sa martial law sang Anay Diktador nga si Ferdinand Edwin Marcos. Ato, madumdumay na ito, paagi ato sa Proclamation number 1081, nga sa diyan ginapaidalom ni Marcos sa martial law ang bugos nga Pungsod Pilipinas. That was September 21, 1972. Ina nga mga panahon elementary na kita dito. Okay. So, sa atin man mga senior citizen dira sa namal man ni Tita Wilma atin pagpangamusta sa inyo na kamusta, okay lang. Kasi ari pa kita sa gihapon sa quarantine tungod sa padayon man natin ng pag-away sa pandemic, di ba? Ang COVID-19, ang coronavirus. Pero sa nakambal na natin, padayon kita sa never surrender, no? Di ba? Never surrender. Paano natin mapasigawayan? Sundon lang natin ang mga health protocols, sundon lang natin ang mga restrictions na ginapatuman sa atin. Kung hindi pwede magwa sa balay kag maglakat kundi pabili na lang anay kita sa sulod sang panimalay. Dala na dirang aton mga kabataan, di ba? Mga kabataan, stay home. Sa mga nagaklase dire sa sulod sulod sang balay. Nagaklase sila ya online, si okay lang. Kinanglan ng mga maging matutom kag masinudundo na atong kabataan, wala gid problema. Ang iba naman work from home. Hi there, good afternoon. Kag syempre, ang aton mga magagmay nga kabataan, hindi gito kasayang-sayangan. Kung wala obrahon, pahuway ka mo dira. Sigda ka mo dira kag tulog para pagbugtaw karon. Pamahaw naman mo, di ba, tita, lula, or lolo dira? Mama or papa, nga sino man ang upod na itong second tag sa kapuluyan. Okay lang na, Tita Wilma, no? Di ba? Kag, hindi naton man mapunggan ang pagligad sa mga inadlaw. Hindi man naton mapunggan. Nga kinahanglan ang talanda Tita We ang mga nagapang-satil, di ba? Sa adlaw-adlaw nga resulta, makalaghong ka lang ka. Ba, manghay-hay ka or whatever reaction ang imo mahimo sa mga update nga aton sinimabatian kag mabasahan. And of course, syempre, panhay-hay sa gihapon so wala mahimo. Malawig pa ini adres sa sudad sa makulo ng pagpaidalo man natin sa MSCQ, di ba? Probinsya sa Negros Occidental, bugos sa gihapon nga kalibutan ng atong sini, padayon man nga pagpasigaway sa pandemic. Well, anyway, Tita Wilma, okay lang. Tanan kita nagasakripisyo. Kung lantawin natin sa pagligad sa mga inadlaw, nagalapit man, ang adlaw sa Pasko, kag pagsulod man sa bagong tuig. Ang ating pag-abi-abi is year 2021. But anyway, sa countdown natin, we only have 99 days before Merry Christmas, Christmas Day. Tag 102 days. Sakto Tita We, yes, 102 days before New Year 2021. Diba? Si okay lang na isa Tita We,
o aralan tayo sa countdown terni, kung ano mahimo na ito, lingaw-lingaw, bisan paano, pero hindi natin pagkalipatan ang atong sinipaghalong-halo. Ha? So, sa dalagan sa atong sinipanahon from pag-asa, si Tropical Depression Marcy, wala nagahulag. Katapusan siya nga nasiplatan, 1,300 kilometers east or 1,300 kilometros sidlangan, amina na sidlangan, sa extreme northern Luzon. Kung ang pag-asa pa ang pahamalon, ang konsigyapon sang bagyo, ang puwersa, sang hangin, na nagalabot sa 5.5 km per ora, kag pagmadlos man, na nagalabot sa 70 km per ora. Samtang may isa pagid ka, Tita We, may isa ka panibag-o, iya nga LPA o kung low pressure area, nga nagforma, ari din sa sulod sa atong pungsod Pilipinas. Kag ini siya, ining isa ka LPA nga ini, nasiplatan siya 75 kilometro. Ang minha na sidlangan sang Burungan or Burungan Eastern Samar. Gamay lang sa aton Weather Bureau ang tsansa nga mga isa siya kabagyo ining LPA nga ilagay na monitor. Kag doon lang sa among LPA, ang Visayas dala na kita diri iya western diri sa Negros sa ang Zamboanga Peninsula, kita nag-experiensya. Yes, magalumon niya kalangitan, may mga paglapta-lapta nga mga pagsupa sang ulan. Manging matauhay naman ang panahon sa nabilin nga bahin pa sa aton pungsod. Kag syempre nami ang temperature tungod hindi mainit, hindi mapaan ang aton temperatura diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental from 24 degrees Celsius to 29 degrees Celsius. Nami, di ba? Namian sila. Ang sabi ganyan, namian man, di ba? Nami kung mabugnaw ang panahon. Kaya kung kaysa nagkakadala man ang imumudong sa mabugnaw ng panahon. Pero kung magsigi man ulan, natakpan na sila. Anyway, Tito Wilma, gamay na ito nga update. Ang aton Interagency Task Force for the Management of Emerging and Infectious Diseases o ITF, nakigsapol sa ila ang grupo ng mga health experts nga nagaduso nga kakasun ang ginapatuman nga quarantine sang gobyerno kag magpatuman na lang sang mga effective promotion sa ikayong lawas. Tinghambal gani ni Anay Health Secretary Dr. Jaime Galvestan. Ini siya isa ka miyembro sa Concerned Doctors and Citizens of the Philippines nga ila ginaduso ang amo yang suwasyon sa ila pag-sapol. Ginabugusan ang ila sini organisasyon sa masobra 3,000 ka mga health experts. Una, gin-suggest ini sa CDCP last week, di ba? Pero, nawala reaction ang masilin na itong wala reaction or malasay man ang pagbanton sa Department of Health. Kaya hambal sa Department of Health dapat suno sa ilaya mga hinay-hinay lang ang pagdula sa quarantine para makasiguro nga hindi na bala magbalik ang malala na problema sa paglapdas ng coronavirus kag hindi na magbalik pa ang anay mas stricto nga lockdown nga ginapatuman sa bugos ni Pungsod. Karong hambalinitan, wala nila ginasiling, nga wala na sila sa himuon na aksyon, especially nga itong gobyerno para madikawan ng virus. Dapat mag-focus na ang gobyerno sa promosyon sa ikaayong lawas sa atong mga komunidad. Pareho nga kinahanglan, may nagakaigo nga pagtulog, pagpahuway, question nga diet, kag pagpainit ako nagasilak sa haring adlaw para makakuha kita vitamina, anin sa silak sang adlaw nga magkapapagsik sa itong sinilawan. Diba? Okay, Tita Wilma. Ari na isa pag-gid ko ka concern, daligid lang. Mga senior citizen, diba? Diri sa ito diri sa Bacolod, bisan pagani sa probinsya sang Negros Occidental or diin nga bahin, di ba hindi kagwa 50 years old and above. Tapos, ang mga kabataan, 21 years old and below, di ba? Hindi ka mo pwede kagwa, ari chansan, yun nga makagwa.
sa Fiesta Minatay, sirado man Tita We ang mga patsyo? Hindi. Hindi ka mo dumilian sa gobyerno. Ha? Senior citizen, mga bata, makagwa ka mo sa inyo tag sa kapuluyan. Antes sang Fiesta Minatay. Amo na hambal sa eton presidential spokesperson nga si Harry Roque, para suno sa iya makabisita ang mga seniors kag ang mga kabataan sa pansyon o kung sa ilang mga palangga nga mga minatay. Na ipahanugutan suno sa iya nga makagwa iya mga senior citizens kag mga kabataan ante ang pagpasira sa mga patsyo. Sa isang ganina, Tita Wilma, October 29 to November 4. Meaning, hasta lang ka mo October 28, mga before sa 25 to 28, pwede ka mo kagwa, di ba? Or after November 4. So, sa sina nga mga tiya panahon, kakasun anay suno sa iya ang mga restrictions para nga makabisita sa patsyo. Na, hindi naman na manigar subong, di ba? Hindi naman manigar kag kung lang taon na ton may ara nakita gani nga mga kauturan nga amat-amat na bisita sa patsyo sa ila sini mga minatay. Iway man damalain Tita Wilma, may na temprano pa makapaninlo, di ba? Makabisita na nga daan. So, gamay lang nga update nga hatag ni Tita Wilma para sa inyo, para sa aton tanan. Relax lang kamo kay dugay-dugay. Basta si Tita Wilma sa atong sinusulat, ang mag-share man naton sa inyo sa sininga hapon, and then aton kag sa horoscope. Pero ang ito na na'y matahong nilalantunan para sa inyo halin sa The Carpenter. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Sa ito naman na mga late tuners, sa inyo mga radyo, mayong hapon sa inyo tanan. Siyempre, of the night kita ni Tita Wilma Tugtog Technology Stress, ara kamo sa 684 kHz. Kag sa mga nag-upod man sa itong sa FB Live, hi and hello lang dara sa inyo. Yes, of course. Kag ara man, ang aton dara, website, ha? Sa tanan naton ng mga natipon ng mga balita ara dira. Ha? Sa atong website, pwede ka mo dira ka-login. Sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kung gusto man, gag sa mga mahiligon yan sa YouTube, yes of the night, kita dira sa YouTube. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Okay? Alauna, 59, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilamay natin sa mga importante nga mga pasibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo. Okay, sa ito na dira may nagupod sa ito sa FB Live. Mayong hapon sa liwat sa inyo kag syempre mayong hapon lang dira kay Sir Armando Cabiles. Good afternoon. Salamat, kid. May message. Okay, karon sir, tagaan ko na pagtamudang imo sa na message. Anyway, dali lang gid Tita We. Miss Heaven, good afternoon. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag yes, magluwas kami sa Heaven. Salamat gid po. Salamat gid nga nakakasin ng mga masabad sa iton chat room, di ba? Ang chat room, ang mga kauturan mula naton nga do hindi mo maintindihan nga pang post nila nga nagapag-convince sa itong sini mga palaga nga mga tagpalamati nga nagapadala sang ilan sini mga greetings, di ba? Yes, thank you, kid. Kag yes, Vincent Chavez, kamusta na ikaw? Get well soon and thank you man sa imo, di ba Tita We? Kag magluwas sila Tita Wilma Ariman. Francis, today, good afternoon lang da. Okay. Good afternoon, Tita Wilma, listening from Bago City. Yes, salamat sa imo. Jocelyn Alerta Cordero Giliang. With a grateful heart, I want to use this medium. Yes, mga hindi na sila dapat tagan atensyon. No? Kag kay Marvin Paklibar. Good afternoon, Inday Chino, sir. Thank you so much. Kagama yung hapon lang dira sa inyo. Kay Miss Margie Haniva. Tandaan ko gidya nga mga nag-ano. Tandaan gidya nga nagapadala sa ilang greetings. Gina-replyan nila, no? Tandaan sila, ay huo nga mga anak ko mo. No, wala, mga tao ina nga wala himuon. Hi, Tita We, happy Monday. Blooming na namaliwat si Tita We. Oy, mabugno ang panahon. Kinanglanggin watching from Zelen Homes, Japan. Keep safe and God bless. Thank you, kid. Tita We, good piamusta po. With happy birthday sa akong BFF kay Marivic Santo Domingo. Yes, kay Marivic, happy birthday. Give it man si Miss Margie Haniva, no, para sa iya. Thank you, kid. Yes, kag pag-greet kay Marivic Nerio who is celebrating her birthday today. Yes, kay Ed Hilado, tawe. Good PM. Greet ko lang Lamilida sa may La Carlota. Mabugnawon nga hapon sa tanan nga viewers. Kaga pamatis natin is my life ilagbin again sa nanay ko sa may barangay Canlandog Morsha. Nanay Lucy Perez, greetings salin sa bata mo deri sa
Kuwait. Wow. Mayang, mabugnawan nga hapon. Okay. Kag, Hassan Miti, with the ongoing COVID-19 slowing down things at the society world for para pagid isa na sorry greet ko lang sa pamilya Carrera kay Manang Abelinda kag manong etong karera sa ilabulig sa akon. Thank you, kid. From Sir Armando Cabiles, ina. Na, sir, kamusta na ikaw dira? Halong-halong sa gihapon, ha? Wow, good afternoon, Tito Seymour. Yes, keep safe all in and God bless us. Monitoring always. Love you. Love you, Mamanis Jean. Marvin Paklibar, yes, sa mga talakdan. Great ko mga taga-talakdan. Family Paklibar. Salamat, kid. About si Tita Ronya Jucadi ng Tupina is watching. Mayong hapon lang da, Mama On. Happy birthday lang kay Papa Nonong. Na? Okay, balikan ko lang na karoon nga itong sa iniman mga greetings. Relax lang, ha? Yes, okay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin. Hey, sa siniya nga bahin, si Tita Wilma magabasa na sa nga aton sula. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagbasahon nga sulat sa sining hapon, arigin padala sa aton messenger, lalaki ang aton sini, ang aton sender, ma? Kag nagapatawag siya kay
Leo. Kag ang mensahe ni Leo kay Tito Wilma nagasiling, Dear Tito Wilma, ako gali si Leo, taga Bacolod, pero hindi ni tuod ko nga ngalan. Ako, Tito Wilma, isa man ka nagaserbisyo sa among simbahan. Kadamo ako sa mga bagay nga sinulsulan sa akon kabuhi. Pero nagapasalamat ako, tita, nga nakabugsaw ako. Suburan ko ang natabo sa kabuhi ko. Nagtalang ako sa akon bana. Abi mo, ano, Tita Wilma? Nalulong ako sa malain nga bisyo. Nagagamit pa ako sang una, kag nagaduto sang droga. Pati ang akon pamilya, naulamid pa. Kag subong, bulagay kami sang akon asawa. Sang una, kung hagaron ako nga mag-inom, inom lang. Pagkatapos, dira na nagasugod ang among ginahimo. Wala ako nagapamati sa aking asawa. Gani nagdesisyon siya nga bulagan ako. Naapektuhan man, Tita Wilma, ang amon bata tungod sa akon katungtuhan. Maayo lang, wala ako ginpabayaan, naging bayaan sang akon ulo. Ang palangga ko nga mama, nangoho. Pero, ang akon amay wala na nagakilala sa akon. Hambal niya, kundiin pa, nga may pamilya na ako, amo pa ako, kag nagbisyo-bisyo, kag nagsinundo. Itawin naman nadulaan mo na ko sa trabaho. Sila kabeses naman ako nga nadakpan, kag napuso. Ay, sorry, nakalagong si Tita Wen. Maayo, kay may mga tao man nga nagapalapit sa ako. Abi mo kung sino sila, tita? Mga miyembro sila ang simbang. Pasalamat ako sa ina. Tungod, nagsalig sila sa akon. Ginalalayan ako, tugtog, hindi na ako magpaulipon pa sa Diyos. Ginbatuan ko ang tanan sa ilang suporta. Ginhatagan nila ako sang isa pa kakakahigayunan nga magbago. Pero, hindi nangin mahapos sa ako ang tanan. May mga panahon na ginapangita ko ang naandan ko. Pero, napensaran ko nga kung hindi ko pagbuligan ang akon kaugalingon, sino pa ang magtinguha kag magsalig sa ako? Sakto gina ito. Maayo lang gani, Tita Wilma, nahatagan pa ako sang bag-o nga bana sa akong kabut. Pasalamat ako sa mahal nga Diyos, kag wala niya ako ginpasugtan nga matukhang santo nga panahon. Kaging gabayan niya ako sa bulig ng mga anghel nga ginpadala niya sa ako. Ang simbahan ay nagbulig sa ako. Abi mo subong, Tita Wilma, ang pangamuyo ko mangin maayo liwat kag mag-updanay kami
sang naguba sa nga pamilya. Kabay nga mangin isa ka halimbawa sa mga kabataan ang akon inagihan nga wala sang madulot nga maayo sa kabuhi ang bisan ano nga klase sang bisyo. Pati panigarilyo ko, pag-inom ko sa makahulubog na ilingon, nadula tanan ko sa Diyos. Ginapasalamatan ko ina sa mahal na Diyos. Madamo gid nga salamat, palihog lang sang kanta nga ginakanta-kanta ko gid. Bisan sa harap pa sa pangtulog prisuhan, no? Okay, salamat gid. Ang nagatahod, Leo. Okay. Sa imo, Leo, madamo nga salamat kag maayong hapon. Salamat sa imo pagpatig-ambit sa isa ka chapter sa imo kabuhi, isa ka bahin sa imo kabuhi. Nakita naton, di ba? Ang pagbago sa tao, wala na sandig sa bisan sino, kundi sa iya mismo kaugalingon. Kay bisan ano ya ang pagpaninguha sa hindi sa sino pa, kita mo bisan nasawa ya bata, yawan makapabago sa iya. Kundi siya mismo sa iya kaugalingon. Dira naton nakita kung paano magtrabaho ang mahal nga Diyos. Diba? God is very good. God works in a mysterious way. Amo sinta sina Leo kapalangga sa mahal nga Diyos. Hindi siya magpasugot nga magpadayon ikaw sa pag-usoy kung sila nga banat. Hindi siya magpasugot. Nandalayon na maguba ang imo kabuhi ang imo pamilya. Kanami sa last part ng imo sulat na gusto mo liwat na mabugos ang imo naguba na pamilya. Buot silingon gusto mo makaupod ang imo anak kag ang imo anak. Sa paghambal mo nga ginbayaan ka sa imo asawa, nagdesisyon siya nga magbulag sa imo. Kung ako pamangkuton. Kaya nga ang aton anak nagadak, makita niyang ginahimo sa iya amang. Mangin maayo bala ikaw nga ehemplo sa bata mo? Siyempre hindi. Ako nga iloy, hindi ko gusto nga makita ina sang imo anak. Kundi, madesisyon nga magpalayo, dala ang anak sa imo. Ginbayaan ka sang imo asawa kag bata? Ginkontra ka kag ginbaliwala sang imo amay? Pero ang iloy, aray. Amo sina magpalangga ang isa sa imo. Kag tandaan nyo gid mga anak, ang iloy gid lang ang magkahatag sang pagpalangga sang gugma nga wala sang kondisyon. Kay bisan ano pa nga pagsilaw, bisan ano pa nga problema ang mahatag ninyo sa inyo iloy, ano pa nga kalain sang buot, hindi kamo mautom kag maanto sa inyo iloy. Sa gihapon, balik doon kamo kag atipanon sa inyo iloy. Only mothers can give, unconditional love. Kagang aton mahal. Nagapasalamat din kita. Wala pa, kag hindi pa nanginulihi ang tanan. Nakamuklat ikaw sa sala nga imo ginasimo. Kag yes, sigurado. Sa imo inagihan sa kabuhi, paagi man subong sa imo ginahimo nga pagserbisyo sa inyong simbahan, sigurado nga madamo ito sa mabulisan. Sa mga paraso, sa mga inagihan mo. Diba? Tub-tub ara ikaw, kang nagahimo sa maayo, mangin isa ikaw ka maayo nga ehemplo sa mga nabulagan naton ng mga kabataan. Madamo ikaw sa mabuligan nga tub-tub subong, naara sila nagapangita sang solusyon sa ilang sitwasyon. Kaangay sang imo inagihan. Ano talaga na itong mga tanpalamati? Mga anak, lubin pa atong mga kabataan. Ang tanan, di ba? Ang tanan nagakadapat lang na masagaan sa isa pagiging kahigayunan. Basta ang paghinulsol, kaya pagtaglong sa banas nga iya ginausoy niya, sa iya pagkahibalo sala. Tugot sa balaysagong sa paghinulsol. Naaabi, hindi, di ba?
dapat lang tagaan sa kahigayunan. Isa ikaw sa mga maswerte. Isa ikaw sa mga mapala. Gani, hindi na pagbalikda pa. Hindi na pagbalikda pa ang imo na talikdan na. Kag hindi mo gid pag-uyangan ang pagsalig. Kag pagpalangga ang ginhatag sa imo. Kag mga tawo na amo ang nagbulig sa imo. Kag handa sa pagbulig kag paghiya sa imo. Hindi lang, go lang. Kung ano man ang mga plano mo sa kabuhi, di kayo ang mahal na din. Hindi kaniya pagtalisdan, hindi kaniya pagpabay. Kung ano man ang ginahando mo subong, isa-isa kon mo ina nga tinguhaan. Kag kung paano, hindi mo na makuha sa isa lang iya kapisto, kundi pangabudlayan mo man. Pangabudlayan mo man, kinailan mangin patient mo man. Kinailan, ang kunon mo ang balatsagon nga hindi dali-dali mag-ampo. Siling dugay na, lasi ka nag-umpisa ka na sa pagpaningwa nga maangkon liwat ang imong pamilya kag mabugos liwat pero nagapatid kinanglan dugang kag malawig nga pasansya gid ay himuon dara. Tandaan mo lang totoo lang yung ini na ang panahon para nga makabawi sa iba. Hindi mo lang pagplanuhon nga liwat. Hindi mo na pagplanuhon pa o hindi na pagpasudla pa sa pinsan mo nga liwat paluhaon ang mga palangga mo sa kabuhi. Imo asawa, imo iloy, palanggaon sila sa bugo. Bawi ka sa ila sa imo mga sala nga naghimo kang imo mga kakulangan. Kinanglan pahalipayan mo sila, Pahalipayan mo sila pagi sa pagpakita sa imo pagtindog sa imo ginkalikdan nga bisyo. Tindugi ina, kag padayon na ina. Mangin maayo ito nga example sa tanan. Tindog ka na may kabakod at tubangon mo ang karon kag ang palaabuton. Kag padayon ang imo pagsalig sa mahal nga. Hindi ka mag-surrender. Kung medyo feeling mo doon nag-weekend ka, nagahuyang ka, ara si Lord, hindi ko pagpasunsi. Lord, muli. Kay hindi ka din niya pagpatayan. Ha? Okay? Tutuloy ina lang ang matugda man ni Tito Wilma sa imo sini sulat sa imo sini nga mensahe sa aton ginpadala diri iya sa Messenger or sa Facebook account ni Tito Wilma, Messenger kung mabato na to kasi naka-private message. Kag nakita ko man ang imo picture imo isura. Hindi pa ulit. Tanan kita may tsansa nga magbago. Kag arigid ang ambahanon nga imo gin pangabay from Marcos season. Ang faith no? Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong kag negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero Hello, para sa itong sa letter standard na ay to the Leo. Salamat sa liwat mo sa ni sa Armando Cabiles. Congrats sa lagyan mo sa letter standard kay Leo. O, kinanglan yun man, sir, no? Ang tao, taga na itong chance nga magbago, no? Basta makita man lang na itong nabisibido siya nga magbago sang banas nga iya gina, soy why not? Diba? Ay, ako na pagpuli. Sige, sir. But anyway, cited man mga palangga nga mga tag pala kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhing hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo sang leksyon o kon inspirasyon man o kon problema nga luyag ninyo idangop dari kay Tita Wilma, pwede yan, no? Pwede ninyo masulat kag mapadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Lucas Street, Bacolod City. Pero ti kabalo kita nga mga pandemic kita subong na COVID-19, kabudlay kid ang magwa, ha? Kung gusto ninyo, pwede man pagi sa itong sa ni Facebook account. So may Facebook account ka mo, search nyo lang ang personal account man ni Tita Wilma, Wilma and Tupina Sugaton. Na. Tapos may aradara sa message, click nyo lang, pagkatapos i-type nyo ang inyo dira nga mga mensahe. Inyo greetings, kag syempre ang inyo man letter. Kung gusto ninyo, pwede din na iya. Wala imposible. Di ba, Tita Wilma? Yes. Okay. Na? Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:26 na. Daligid lang, Tita Wilma. Sa mga beauty conscious nila, gusto ninyo maging mahamis, maputi, kag makinit sa inyo sa skin, kag kung gusto pag ninyo maging looking young, arang atong celebrity kojic soap, may kojic acid din na siya. Yeah, again, makabing na ito, pinaka-effective na whitening ingredient. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radio. I recommend Life Extra. Sorry again, katul naman natutulan ni Tita Wilma. But anyway, okay lang na Tita Wen, no? Ginapasalamatan galit ni Sir Armando Cabiles, no?
ang mga nag-unong sa ila kalisod sa pagkapatay sa iya siniutod, no? Si Aldrin kaga nalubong na, no? Napasalamatan niya gid si Manang Araceli kag si Abelinda Carrera kag Manong Itong Carrera. Salamat gid sa inyo. Halin from the bottom of his heart, no? Sir Armando Cabiles, salamat kid. Yes, Tita Wilma, kag magluwas na Tito We, Mayang, saling ni Mayang. Mayang, na? Salamat kid Tito We. Angel Rica Perto, Angel, Kwanto We, karon. Hindi nalingaw ko lang ko galingon ko kay bawo, may gaugtas ko sa nga mga nagasulod sa chat room ta, na ara si Angel Ricaperto watching from Woodside 1 Alihis. God bless. Action Radio. So, salamat gid sa imo. Kay Nining Malu is watching. Hello, baby girl. Good afternoon. Yes, kay Jocelyn Alate Cordero Hilian. Good afternoon, Tito Wilma, listening from Bago City. Yes, kay Leo Talaban. Yes, good PM, Tito Wilma, watching from La Castillana. Keep it up. Keep safe. Mabuhay ka. Thank you, sir. Wala naman sila. Ang mga ulugtasan, ginabalatawing, hindi ko makuha. Hindi mga nagapangsabad bala sa aton chat room, no? Aragit sila, baka budlay gid sa ilaya labuton, no? Budlay sa inyo labuton, nagaugtas si tawi, ba mo kan, gaugtas ko pa mo kan iya balaw. Well, anyway, okay lang na, Tita We. Dito sa iluwan, sa piyapa, hindi ta magugtas. Dali lang yan. Nadula na lang kay. Dali lang yan, Tita Wilma. Good afternoon, Mandala kay Grace. Grace Desus, thank you. Kag mayong hapon sa imo. Katul, manatutunlan ko, dali lang gid bala. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, yes, good afternoon, Tito We. Yes, oo. Di ko makita ang imo message kayo, may kasabad sa ila. Good PM, Tito Wilma, please tamyaw sa apo ko kay gapamati gid siya now sa imo. Kay ang zodiac sign niya nalingaw gid siya, si Nel Bison. Salamat Tita We, halong gid, God bless. Kag Leo Talaban, good PM, Tita Wilma, watcher from La Castilla. Okay, thank you. Novi Valencia Subaldo, good afternoon Tita We, always watching sa imo live. Kag si Mama ko Titing Valencia. Ga-monitor man sa radyo, paliog lang kugwit sa iya. Karon naman, balikan lang ni Tita We, ha? Pagpangilagad sa is my life. Pero syempre, ang ito anay nga, Zenson plus Gold. Ini ang pinakapik. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo,
mga pasyenteng may bahagyang sintomas, at ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Hindi ang mga pagkaon nga madamo o kung reach sa transpat ilabi na gyud sa karon nga panahon sang pandemic o kung COVID-19. Gina-discourage kita gaya sa pagkaon sina, no? So, kamalo kamo kun nga ang iban dira na lang nila ginapaupwas ang mga stress na ila na ba siya mo? Ginahimo nga stress reliever sang mga Pinoy ang pagkaon sa fast food chain. Wow, ara ang donut, french fries. Ano pag yan Tita Wilma? Cake, pizza, nan. Mga pagkaon sa mga fast food chain, hindi namin kay makaguba sa aton health. Ito sa tuon man, ari ganyo, so sa isa ka food delivery service diri sa itong sa Pungsod, Pilipinas, nangin triple ang ila customer. Nangin triple ang ila customer 2 weeks pa lang sang quarantine. Nakita na nila. So, sa karon nga dagsa sa gihapon ng pandemic, ang mga relief nga canned goods, kag 3-in-1 coffee, suno sa World Health Organization, hindi nami, botilingon, malain ang permis nga pagkaon sina mga canned goods, di ba? 3-in-1 nga kafe nga ginainom ninyo. Ang trans fatty acid o kung TFA, kung trans fat, makita naton kag makuha naton sa mga karne kag dairy products. May ara man trans fat na himo sa hydrogenation. Ano lang hydrogenation? Lang pag-process ng mga vegetable kag mga fish oil nga makabulig para nga magtiner lawig ang mga pagkaon na may malain man nga epekto sa aton ikaayon lawas. Hambal sa isa ka professor, no? Si Eliza Bautista, neurology professor sa Columbia University sa New York. Siling niya makita or makuha tagin ang trans fat sa cookies, trans fat sa cookies, sa donuts, sa cake, sa mga chips, sa mga crackers, french fries, mga frozen pizza, kag iban tagin. Hamakin niyo yan. Na gani, ginapahanumdum lang sa World Health Organization, sa aton man mga health experts, nga dapat hindi magsobra sa 2.2 grams every day ang pagkaon neton sa mga rich or damo trans fat nga klase sang pagkaon. Mas maayo sa ilang o galion sa gihapon ang pag-exercise. Bisan ara lang sa sulod sang balay. Exercise hulag din. Hindi ka mangin station ng dira. Kag magkaon sa mga masustansya nga pagkaon. So, ano ninyo, na-get ninyo na, kaya nga, mas prone gali. Mas prone ikaw kung palakaon ka cake, donuts, french fries, pizza, kung ara ka lang sa inyo balay, mahilig mag-order, mas okay lang magkaon, sa isa ka simana, isa or kadwa, di ba? Hindi nga everyday, kasi wala mahimo mo kundi ma-order na lang, pa-deliver na lang. Kaya nakapamatuod, sinatuod, ang isa iya ka-delivery service na first 2 weeks sa pag-quarantine or first 2 weeks ng pandemic, triple ang ginsaka sa ilang siniseo. So, inapamatuod. Inayagin base nila diri sa mga Filipino consumers. So, kinanglan sa iton, bisan ara lang kamo sa balay, kinanglan hulag. Exercise and then painit, inom damo tubig, pagkatapos kaon sa mga masustansya nga pagkaon. Avoid lang kita sa mga pagkaon nga may mga preservatives. Okay? 2:38, Action Radio Philippine Standard Time.
ang ito na ni Dr. Alfred Steele, Mangosteen Chocowad Stevia. Isa naman Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Bath soap regularly kills 99.9%. Okay. Dira kay talini Fe Campaniel, mayong hapon dira sa imo. Good afternoon tawe, kumusta? You look good, thank you. Kita ni ikaw ano man halong man. Kay Martin Felazario, have a good afternoon. Kag kay Mama, hi kay Mama Lorna Hava. Kag Papa Rolando Hava, nga nagapamati kid. I love you all. Wow. Kay Lord Hipolan Bituon, good afternoon. Tita Wilma, monitor lang kami diri sa Barangay Isabela, Barangay 5 sa imo programa. Salamat, Gid. Sa mga taga Isabela, dira mayong hapon lang, especially sa Pamilya Consolacion, kay Mami Diana, kay Daddy Boy. Yes, mayong hapon. Adaman si kami mamadahin. Mayong hapon lang da. Julius Ayumon. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live diri sa Barangay RSB, La Carlota City. Pagkitamyaw lang, Tita, si Edward Ayumon nga nagapamati gid subong. Gladys Conrad Williams. Tita, dinito. Okay na dula siya. Gladys, Tita, nagapamatigid kami permi sa Wilson Surplus Center. Hi, good afternoon lang dira sa inyo. Okay, Bia Jonathan, good afternoon. Okay, kag ariliwat ay Sir Armando Cabiles, once good PM liugling ko action da sa nga nagapasalamat gid sa tanan-tanan nga nag-upod sa paglubong sa kunutod kaina na nga si Aldrin Cabiles, di ba? Sa Granada Cemetery 9 AM. Salamat sa pamilya, kag mga friends. Pasalamat din sa pamilya Cabiles. Okay, kay Sir Ed Hilado. Greet ko lang family Hilado dira sa may La Carlota. Thank you, kid. Enough lang na itawe. Dugay-dugay naman. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalangga kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Kadto na kita Tito Wilma sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa karon nga adlaw. Ano ganito Lunes na Lunes, Setyembre 21 tuig 2020. Pero Tito Wilma, antes na natin basahan ang unang zodiac sign. Happy birthday, Anay, sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today. Happy birthday kay Marivic Merio Santo Domingo. No? Happy birthday sa imo, Vic. Kag Suguman, happy birthday kay Winuna Watson, dear sister. Happy birthday, Mama Got. Kag kay Walter Nunong and Tina, happy birthday sa inyo. About dungan sila. But anyway, happy birthday sa inyo. Kag syempre, wish lang na to na basta safe lang and healthy always. Kag di contented di satisfied. Wala pa mo ka na bala. Kag syempre more blessings sa inyo tanan. Virgo na kita Tito Wilma. Ang mga Virgo, amo ning mga natawa Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo ning horoscope karon nga adlaw, abi mo importante sa imo karon nga adlaw, amo ang pagpaninlo sa inyo palibot, na? Kay nga amo ning pamaagi para makalikaw ikaw sa anuman nga masakit. Kag singuhaon mo man nga permi ikaw feeling good, kag happy ikaw. Sunod sa imo horoscope diri, safe and healthy Virgo, na may isa sa miyembro sa inyong pamilya magapalapit sa imo, gani kung masarangan mo man lang, hindi siya pagdalukis ng imo bulog. Pag masuwati mo nga numero, 51, Justice 8, 23, 24, kag 45. Sa far blue is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga libre ni tao, Setyembre 24, Oktubre 23, sorry pagid, ang kwarta nga ginpanayo mo mag-aabot. Kag mag-aabot man sa imong oportunidad, kag mangin malipayon ikaw karon nga adlaw. Masuwati mo man nga mga numero 31, 12, 46, 52, kag 25. Crimson red is your lucky color. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio naman ni tawo Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22, padayunan imo pagpangamuyo Scorpio, ba? Especially kung may ara ikaw transaksyon na tungod sa imo negosyo, kung may negosyo ikaw, kaya amo inang maka-attract sang dugang mga income. Mga masuwati mga numero 20, 36, 45, kag 38, kag 56. Ultraviolet is your lucky color. Tayo kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na tao, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Napending ang imo negosyo tungod sa sitwasyon sa karon sa pandemic. Pero may pagbago. May pagbago nga dapat amo inang tutukan mo. Mas wanti mo man nga mga numero 31, 28, 50, 43, card. Yes. Emerald green is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, mga Capricorn, na tao Disyembre 22, Pagtubinero Justin 9, at tunaan mo man ang pag-meditate. Buti nga ng pagpangamuyo, kinangindugangan mo pag para nga makontrol mo ang imo ka-active. Palayo ka sa bisan ano nga tentasyon, Capricorn, sunod sa imo horoscope. Mga maswati mo nga mga numero 43, 30, 26, 51, kag 20. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga Aquarius na tao, Enero 20, tugtog Pebrero 18, untatan mo ang pagpamasol dira na abi kaayuha or arigluha din ang imo mga weaknesses, maangot sa imo mga plano para mangin successful ikaw. Kaya masuwan mo nga mga numero 8, 25, 28, na 25, 28, 54, kag 41. Your lucky color is marigold yellow.
Inang una nga bahin sa pagbasa na itong sa inyo tayong Tagalog sign para man sa itong tag-sakawit stove karon nga adlaw. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng itong commercial break. Life extend. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Okay, mayong hapon ng daliwat. Kay Ginny Sugon sa may Valladolid. Hi, good afternoon. Hello, Tita Wilma, mayong hapon lang. Tita, palihog ko tamiyaw kay Manong Romel Pagsubiron. Happy 50th birthday today. Wow, 50 gold na siya, na? Happy birthday sa imo. Birthday niya subong adlaw. Sir Alex Fuentes, hello, good afternoon. Jocelyn Alanta Cordero Hilian, good afternoon, Tita Wilma, listening from Bago City. Yes, salamat, Gid. Kag, Novi Valencia Subaldo, yes, Tita, we always watching sa imo live. Kag si Mama Titing Valencia, always man, nga nag-monitor sa radyo. Palihog lang ko greet, keep safe, Tita Wilma, salamat din sa imo, sir, ha? Okay, kag, why na naghang na siya? Galoding siya. At anyway, okay na lang na siya. Balikan ta lang na karon. Why na mag-time kita. Anyway, okay lang na, Tita Wilma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sa husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Philippine Standard Time, Impunto Stress, lang ito na na 3 o'clock for you. You died, Jesus. You died, Jesus. But the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa atong ginapangatubang sa karon nga pandemic and COVID-19, updin ninyo sa pagpangamuyo sa orasyon tarata by to fix COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen, Lord. Salamat din sa inyo mga palanggang mga tagpalamati sa pagupod sa pagpangamuyo para gid sa ating tanan angot sa ginapangatubang nato nga pandemic karon ang COVID-19. Okay, tapuso ni Tita Wilma ang itong sa pagbasa sa mga nabiling ng mga zodiac sign rinan payungayong. Salamat din, ma. Pisces na kita, Tita Wilma. Sa mga Pisces, mga natao Pebrero 19 tugtog Marso 20. Maabot ang solusyon sa imo problema karon nga adlaw. Unta na ang imo kabalaka nga nabatyagan tungod nga hindi kagyan makatibawas kung nega ang mindset mo. Masuwati mo nga mga numero 50, 32, 25, 46, 15. Plain red is your lucky color. Sa mga awis, ang mga awis ni tao Marso 21 tugtog Abril 19, ang punon mo ang maay nga pamatsyagan. Kaya nga amoy na maka-attract ang kalipay para sa imo kag maayo nga kabuhi karon nga adlaw. Ay, ang pride mo, ang bugal mo, abi pa panaog-panaoga na sa makadali. Masuwanti mo man nga mga numero 23, 52, 35, 15, kag 43. Lucky color, carrot, orange. Sa mga Taurus, na tao Abril 20 tugtog Mayo 20, likawan mo ang imo reaction wala nga maasid ka dahil nga makapipara ka matitawi. Dahil sa mo na mo sa horoscope, mga reaction mo nga maasid ka dahil yung kontrolon mo ged kay nga amo inang amo inang mangin rason sa pagdasig sang blood circulation sa imo heart kag mangin hindi namin imo pamatyagan. Mas one mo mga numero 13, 32, 28, 52, kag 45. Purple is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Mayo 21. Ari pagyad, Gemini. Kinahanglan sundon mo ang panagupnop na nabatsyagan mo o kung ang nabatsyagan mo. Sundon mo ang nabatsyagan mo ango sa desisyon na paghahimuon mo. Kagaron man nga adlaw, mapahalipay mo mga palangga mo sa kabuhi. Masuwati mo nga mga numero 10, 52, 30, 45 kag 23. Dollar green is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, araya Cancer, hambal sa imo horoscope, sunda ang health protocol para nga magapadayon ang imo regular nga pagpangamuyo. Imo wish matuman din na kung sundon mo ginapahimo sa imo. Pag masuwati mo nga mga numero 25, 50, 22, 41, kag 12. So shifting is your lucky color. Yan sa mga Leo naman, yung mga Leo na tao Hulyo 23, October 22, ay hindi kagin magsalig sa mga tao sa palibot mo kay ara. May ara nga magakontra sang imo opinion. Kag isa pagid hindi ka basta-basta nga magpamati sa mga chismis. Mga masuwati mo nga mga numero 27, 13, 38, 45, 58. Your lucky color is lilac. Nabatian naton ang atong tagsa zodiac sign para man sa itong tagsa horoscope sa karon niya nga adlaw Lunes nga Lunes, September 21 tuig 2020. Okay.
Tita Wilma siguro magapalan. Ay, ato na kape malipat kung nga mga pigali kita. Ha? Kinanglan inom kita ni Susanto plus coffee mix. Sa paano na second coffee break yung matugnaw itong panahon ko mo. Ang kape nga himo pagtinglo sa aton, color na kontinai. Ang kape nga swabing aroma, swabing timpla, kag swabing sabor. Ang kape nga may kape ka na, may bulong ka pa. Gentle Plus Coffee Mix, pwede mo mabakal sa mga sindahan na sa inyo tag sa kalugar. Kag pwede mo man ma-order online. Liver mismo sa inyo po yan para pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph araman sa Kalusuganyan Facebook page. Si Tita Wilma magapalam sa itong pagpangalagad sa sininga hapon, pero nga itong Bible verse for today, halin sa Luke chapter 18, verse 27, and it says, Jesus replied, "What is impossible with a man is possible with God." Salamat gid sa inyo mga palanggan natin ng mga tagpalamatin. Once naman, so standby, sabay tahong mga drama, mensahe, sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon